Idaw nga nahulog sa manhole sa barangay Alihis, Bacolod City na rescue. Una nga nakitaan sang 11 anyos nga bata ang makaluluoy nga sitwasyon sang sapat sa idalom sang 12 katapak nga manhole sa barangay Alihis, Bacolod City. Ginapatihan nga pila ka adlaw na ini sa idalom kag hindi pa maayong kondisyon sini. Ginhatagan sini sang pagkaon ni Igdo samtang ginakulat ang mga rescuer. Sa bulig sang BFP Special Rescue Force kag Animal Welfare Group nga Back Project PH, nakuha ang Igdo kag gindala sa isa ka veterinaryo. Ang Igdo ang ginhingadlan ni Dana. Tuyos ang bata kag sa iya pamilya ang adoptaro ng sapat matapos matagan sa nagkakaigo nga medical attention. Saludo kami sa mga nagbulig, agod masalbar si Dana. Mga puso, padayon lang sa mag-hashtag spread kindness, kag mangin inspirasyon sa mas madamo nga tawo, agod magbulig sa tawo man, ukon kasapatan. Hindi na lang kamo mga problema, kay sa boss, ipobra ko ng manhol nga iyan na lang sa barangay magasto. Iyan na tanis ang kontraktor nga nag-ubras ang drainage system.